Sa number 7, padayon na pagdamong sang kaso sang kinamatay sa probinsya. Sa pinakauli nga report sa PNP, kinahanga soft drinks, food delivery device, pati na mga brief, ginpangawat. Arestado ang 36 anyos nga si Rene Boy Deles matapos ini magpangawat sang duha ka pack sang brief sa isa ka outlet sa Barangay Taluk sa Baguio City. Nakita sa akto ang pagpangawat sang 1,200 pesos nga balor sa mga brief ni Deles gani sa nagpalagyo, ginlagas ini ka gintala sa PNP. Dakupman ang 20 anyos nga si Christian Carl Morte matapos naman ginsulod ang isa ka kalan-an kahapon sa kaagahon sa Barangay 5 sa San Carlos City. Ginkuha sa suspect ang isa ka delivery service device kag isa man ka credit card device. Na-recover man sa kapulisan ang among mga items. Kaagahon sang kahapon, naaresto sa kapulisan ang 21 anyos nga si Russell Amit matapos naman mangawat sang 3 ka kaha sang soft drinks sa isa ka kalan-an sa Barangay 6 sa Silay City naman. Nagkapalagyo naman ang iya 3 pang makaupdanan. Magluwas sa soft drinks, na-recover man ang cellphone kag 2,000 pesos nga cash nga ilan nakuha. Detain sa karon ang mga naaresto nga mga suspetsado.